pala inom D3 Bio layo sa tsansa nga magka-high blood. Isa naman Sir Boy sa mga bulong sa hypertension ang ginatawag naton nga calcium blockers, no? Kaya ang calcium isa ini ka mineralis nga naga pa-contract sang imo nga heart, no? Ining rason nga nagakumos ang imo heart para mapagwa ang dugo sa imo nga heart, hindi dito magtiner. Kay kung magtiner ditong dugo basi maghitad ang imo heart kag magdako. So ang D3 Bio makabulig sa aton bilang natural calcium blocker. Kay ang D3 Bio naga-promote ini sang manami nga absorption sang magnesium. Wow. Magnesium sa aton. Amo na dapat balansigitan ni namo. Kinahanglan damo magnesium para hindi basta-basta manghalit si calcium sa lawas. So ang magnesium gina-regulate niya si calcium nga magdeposito sa aton nga heart. Kag kung may D3 Bio kamo, si calcium idulong pasang vitamin D3 mismo sa imo nga tulan para hindi siya magdamo sa imo nga blood circulation. D3 Bio with Visio. Ako si Boy Fidel, isa ka health researcher kag isa man ka registered nurse. Sa nagsugod ako tumaw sang D3 Bio, mas naging klaro kag alerto ang akong paminsaro. D3 Bio, ang D3 yung may Visio, ang Visio yung may D3. D3 Bio. Ang D3 Bio, ang bali Doc Ramil, rich in medium chain triglycerides, specifically ang lauric acid. Ang lauric acid nga ini ginapadamo ang aton good bacteria sa tiyan. Ang good bacteria sa aton tiyan, no, lalo na sila si Lactobacilli, si Bifidobacteria, kag si Streptococcus thermophilus, gina-convert nila mga dietary components alin sa mga pagkaon, gina-convert nila sa isa ka metabolite. Ini na mga metabolite ni counteracts hypertension, no? Paano ginapanubo ang inflammatory rate sang mga kaugatan mo. So that's why ang inflammatory rate sa imo mga immune cell function, no, that lowers your blood pressure. So ini nga mga gut bacteria lang ini, hindi lang gapanami sang absorption sang imo tiyan sang mga minerales tungod ga inom ka D3 Bio. Ang D3 Bio tungod sa mga probiotics nga napadamo niya, ginapanami man ang B12. Ang B12 nga gut-derived nga ginimo sa probiotics gapanubo sang imo systolic and diastolic blood pressure. Ang inyo yung mga vitamin D3 nga plain nga ginainom, wala na antioxidant. Pero ang antioxidant nga D3 Bio may ara ferulic kag gallic acid. Di ka ba lumanta nga ang ferulic kag gallic acid kaya niya amligan ang imo nga gitawag mga nitric oxide or ining gitawag nitric acid, Sir Boy. Kay once nga ang antioxidant nga gallic acid kag ining ferulic acid dako gali ni makabulig sa kwan sa ginapadamo niya imo nitric acid. Amo nang natural nga gitawag vasodilator. Meaning ba ti nami ang flow, wala bara, tapos may high blood pa. Wala na tingala ko amo ning sikreto ni engineer. Gainom siya extend, gainom pagid siya D3 Bio. Para ang dugo rekta to sa transmitter. May turbo boost na alapan pang highway, no? Bi-turbo. Bi-turbo. Nga bi-turbo, Sir Boy. D3 Bio plus extend. Sa rurot gid. High blood ka pa sina nga gahitan ang imo imo nga alagyan sa sa dugo, wala tsansa nga mag-high blood because of it's antioxidant nga makita lang gid sa D3 Bio nga hindi mo makita sa plain nga D3. So sa mga gainom da plain D3, mag D3 Bio na. D3 Bio, D3 Bio, D3 Bio. Ako si Lito, isa ka mason na diagnose nga may balatian sa atay. Nabatian ko kaging testingan ang D3 Bio. Nagbalik na sa normal ang atay ko. Salamat sa D3 Bio. D3 Bio, ang D3 Bio yung may Visio, ang Visio yung may D3. Mga butika. D3 Bio, Health News. D3 Bio, D3 Bio. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7.
serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM! Ang kampiyon sa news! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Atid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Balik na drama, musika at kasiyahan, Walang kinakatakutan sa bawat laban. sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampiyon na istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Kampiyon na radyo! K5 News FM, championing the lives of the Filipino. All number one station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Oras sa K5 News FM Iloilo. Las 11:06 na sa aga. Ang oras ginadulong sa inyo sang AO Executive Optical. Love your eyes. Ang ginadulong man sa inyo sang Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Ang ginadulong man sa inyo sang D3 Bio. The antiviral kag antibacterial specialist. Ang ginadulong man sa inyo sang DTX 500. The superior antioxidant. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino.
Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Bandera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Alas 11 na. Tutok na sa mga balita kag issue. 11 Mbps. 11 Mbps. Mga balita kag public service. Mga komentaryo nga may punto. 11 Mbps. Kaupod si ka K5 John Sapio. Iniang 11 Mbps. K5 News FM 11 Mbps. John Sapio, sigurado sa serbisyo, astig sa komentaryo. Kampiyon, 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 kampiyon! Saboroso! Kampiyon, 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 kampiyon! Mayong aga mga kakifoy. Kumusta dirang mga naburaw kay nagpulaw bangon sang 6.9 magnitude. Sang linog nga nagtayog sang kabugusan sang Visayas area. Ang epicenter ni dito sa Bogo City, Cebu. Labot sa Cebu, labot sa Negros, labot sa Panay. Ang pagtayog. May mga report subong dito sa Cebu. Pero may ara report nga 53 ang napatay. May report man nga may 60. Pero padayon ini kag subong man ang bilog ang probinsya sang Cebu ang gindeclare nga under the state of calamity. Bilog nga Cebu gindeklarar na under the state of calamity bangod sang typhoon bangod sang linog. Kahalitan dito padayon nga natsekyar sang mga building officials. Diri sa aton sa syudad sa Iloilo, wala klase sa tanan nga level. Madamo sa mga local government units ang wala man sang trabaho subong bangod sa linog kagabi kag wala man sa klase sa tanan nga level. Ang Iloilo City Hall safe na ang safe na ang City Hall, safe na kamo dira ta City Hall. Safe na ang taga City Hall kay ang Iloilo City Hall main building kag ang legislative building ang indeklarar na nga safe para sa occupancy matapos ang 6.9 bagyo na nag-igo sa Cebu sang kagabi September 30. Inspeksyon kay na mga building sang Office of the Building Officials, Facility Conservation Office kag ang City Engineers Office. Subong adlaw alas October 1 ang operation sang City Hall officially nagbalik na alas 10 kaina October 1 sa ginpahayag ni Mayor Raisa Chu. Saya the safety of our employees and the public nagapabilin nga top priority ang magapadayon sa pagmonitor agud to ma-ensure ang integrity sa mga government facilities. Safe na kumudara sa City Hall kay gindeclare na pinagi sa statement ni Mayor Raisa Chu. Samtang sunod din sa P-Box o sunod sa P-Box naglabot sa 611 ka mga aftershocks ang nabatyagan matapos ang magnitude 6.9 nga linog
sa Bugo City, Cebu, kagabi October 30. Ang breakdown as of October 1, 7 a.m. na-record ang 611. Mga aftershocks platted 161. Ang nabatyagan 4. Magnitude range 1.4 to 4.8. Ang reference station sa Livox sa Midilin, Cebu. Sa Provincial Capital, check naton si K5 Alex Escalante kay makaresume ng opisina sa Provincial Capital alauna subong hapon. Matapos nga gindeklarar ni Governor Art Defensor Jr. na wala na isang opisina subong aga, bangod niya gin-checkar pa sa Provincial Engineers Office, mga building officials, ag subong man sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office. Ang mga naglitik niyang mga building o kung mga parte sa Capitol, nakita na damo litik sa Capitol Building. Pero safe man iniguro kay gin-declare na kag magabalik na sila alauna sa hapon ng opisina dira sa Iloilo Provincial Capitol. Check naton ang konfirmasyon si Neopod sa kay K5 Alex Escalante. K5 News FM. Hampion Report. K5 Alex. Yes, K5 John, no? Subong alauna sang hapon, balik na diri ang opisina sa Iloilo Provincial Capitol. Ini ang kasunod sa ginpagawa nga assessment sa Iloilo Provincial Engineering Office upod no sa Iloilo Provincial Disaster Reduction and Management Office. Kasunod sa ginpatigayon nga inspection subong iya nga aga K5 John. Although nga ti madamo sang makitaan K5 John nga mga cracks o konlitik sa almost all floors, no, tanan nga panalgan sang Iloilo Provincial Capitol. Tanan nga panalgan may litik gid? Yes, almost all according sa building nga Provincial Engineering Office. Mayroon na nga kay building ang tao nga ulo sang tao way maglitik, no? Pero kung ako pa anon mo, okay nga maglitik ang ulo sang tao. Kung kay ti kuan pa na ya. Kung medyo may buang ka, pwede pa na bulong. Pero kung ang building ya, alang-alang. Delikado. Okay, kung ang tao lang may litik sa ulo, ya, pwede mo madakop kag ipusasan. Oo, pwede pa. Solusyonan. Oo, pero kung ang structural integrity sa building ang gina-istoryahan, do medyo alang-alang kita dira kay pwede ini makatuga sang mas malala pagid nga destruction o kon result no ka K5 John. So sa subong ang bot silingon nga K5 Alex, bot silingon nga may nanotisyan ka man nga may mga litek nga nagakadto da. Yara, mangguro sa kanang madamo sa mga tao sulod sa Capitol. Okay. Hindi, ginalingaw-lingaw lang nato ng mga kotoran ta. Yeah. Na buhuraw bla kan nakapulaw bangon kiti na inugtulog na to gabi mo amak mo ang sa experience ko ha. Amo tong pinakabaskog ka pinakalawig nga pagtayog. Yes. Oo, okay, so amo man na experiencehan mo? Amo tong pinakalawig nga tayog kag pinakabaskog kung gabi-gabi may tayog. Kagabi lang. Pinakabaskog daw amo na. Pero ang pinakalawig, daw may mas lawig pagid ko na ganyo tayog. Lain nga tayog. Lain nga tayog. Oo. Okay. So sa rapid visual inspection report sang aton iyang Provincial Engineering Office sa Iloilo Provincial Capitol, may ara diri sang 1, 2, 3, 4, 5, 5 ka common cracks nga nakita. So na diri may mga crack nga nakita sa joint sang duha ka nagkalain-lain nga mga materials. Ano ini nga mga materials? Amo ni ang concrete, ang drywall partition kag ang fiber cement boards no sa K5 John. Next is crack sa header sa mga bintana. Actually may mga pictures kita dira basi mapakita ni ara na nakita na naton. Oo. May sang mga litik sa pader sang CR sa office ni board number 2 pas
kag may araman sang cracks sa dingding, sa dingding kag sa floor, sa salog sang common toilet sang mga lalaki sa 6th floor K5 John. Actually ang 6th floor amo gining pinakadamo gid nga cracks nga nakita kay according kay Sir Salinas kay na kag sa aton iyang mga staff from PDRMO, since nga ang provincial capital naton mataas siya, ang mga top floors ka K5 John amo na sang nakabat siya gid sang babaskog nga pag-sway o kung pag-payog ka K5 John. So ang iya nga effect sina sa mga top floors sini yung medyo basko gidman kag medyo malala gidman compared to other floors. Example sa ground floor kay dira na halin niya ang strength kay K5 John compared mo sa mga upper floors nga do medyo mahinay ang iyang iyang force sang mga walls kag sang mga salog kay K5 John. So may ara man sa mga existing cracks nga nakita sa mga walls man kag naga since nga nagpayog kagabi naglaba siya kag mga nagdalom amo na siya ang mga existing nga mga cracks naton. So may ara man sa nakita nga paglapad sang mga crack nga existing na. That is why nga after sang assessment karon kay after sang inspection nila may assessment kung kuan pa sang aton nga Provincial Engineers Office kag sang PDRMO naton upod sang pinapagi mga opisyal no diri sa provincial government dira sila mahatag sa recommendation kung ano ang himuon. Kay overall K5 John wala man gid sang palalikpan kay both buildings sang Kasarial kag sang Iloilo Provincial Capital structurally safe man. So hindi siya delikado according sa aton iya nga Provincial Engineers Office. So ang mga crack para nga hindi na maglapad pa, hindi na maglala pa kay 5 John, ipalamanan ni siya ang term na diri kung technically istorihan naton, i-retrofit siya kay 5 John. Retrofitting. Yes, para nga hindi na maglala ang mga cracks nga nagtuluhaw subong iya sa K5 John sa may Iloilo Provincial Capital. So sa subong nag-consolidate ang aton nga team nga nag-inspect sang aton iyang nga Kasarial kag sang Iloilo Provincial Capital at by 1 PM ay according kay Provincial Administrator Dr. Raul Banyas 12 PM o 12 noon subong mapagwa na sang advisory nga pwede na nga ibalik ang opisina launa sang hapon kay Fatma. Depende pa man kay alas 2 pa man ang opisina mo. Oo. Hindi lang government offices naton pero galing kay way break. Amo na nga launa. No noon time break. Pero sino ang nag-declare nga safe na ang Iloilo Provincial Capital kag ang aton sining isa gani ka building dang una? Yes, ang aton nga Kasarial. Kasarial, okay. So actually may draft diri nga report nga gipasa sa aton si PA Banyas. Ang ginbasihan naton kay John. Galing kay hindi na siya pwede ma-print no. Hindi ma-print. Draft na siya sang draft ito sang recommendation nila after sang patigayo nila nga inspection. But already declared as safe ang provincial capital. Yes, As ikaw safe ka man. Safe man Okay. Okay. So amo na kay John. Ginahulat-hulat lang naton ang official gid nga statement from our Iloilo Provincial Government official kay 5 John no kay amo gina ang tawag ni ang maka-determine gid kag makapagawa sang statement kung bala safe na gid man ang building pero based diri sa ginhatag naton gipasa ko dasi mo sa initial structurally safe na ya ang Iloilo Provincial. So that is why nga naghatag naman sila sa advisory nga pwede na makabalik ang opisina diri kay John. Okay. Galing kiting official statement to ay lang mapagwa no? Yes, oo. Kay nag-meeting pa sila, nagginpukuan pa nila kay John. Si Governor Art hindi na papagwa. Governor Art Defensor Jr. Arada sa Kapitol Subong? Ay, wala di si Gov Defensor, pero bati ko, pakadto na di siya kasi pa dyan. Okay. Oo, ang ari lang diri ang nakita ginaton as of the moment, si PDRMO Chief Cornelio Salinas and si Engineer Romeo Andig from
Provincial Engineer's Office. Kag si Provincial Administrator Olbanyas Araman. Wala pa. Ako makita diri kay Okay. By the way, na interview man si PDRMO head Cornelio Salinas. Pwede nato ni ma-play? Oo, pwede wala problema. So pamatian nato Ang 4 minutes K5 Paul para nga K5 Lawrence subong si K5 Lawrence gali. Oo. Ang 4 minutes kay ina nga ginpasa ko dira sa GC kay para nga mabala naton ang assessment gid bala nila kay alas 5 pa lang kay ina sang aga ari na diri ang team sang PDRMO nagpalupad na sila sang drone kag nagpatigayon sang initial assessment. That is why nga may nakita sila nga mga bago nga cracks wala ka kay John until nga ang mga footages nga nakita nila ginpangpasa ina sa Provincial Engineer's Office para nga makadugang sa ilang assessment report kay John. So buligay ang PDRMO as well as ang Provincial Engineer's Office sa inspection. Okay. So ara na kay Lawrence no para mga mabataan naton ang pahayag ni PDRMO head retired Colonel Cornelio Salinas sining pag inspeksyon nila sang Provincial Capitol. Dali lang hindi ma-play. Kipay Balex. I-anon ko, i-bump ko siya para nga makita naton liwat. Lang kaya Kipay John. Okay, proceed. I-check ko anay ang aton nga. Ara na. Okay na. Ara na. Nakabot agad ba ni? Nagahinay-hinay man sa kayo niya basi kung may litik man blang building ako. Doing the inspection on the different floors to determine ang level of effects ng linog kagabi, which is nga as per report, no, one is 5, intensity 5, and nakita man sa aton mga gwardiya kagabi dire may mga furnitures nga naghulag tapos ang mga decorations ng Agriculture's Office nagkalatumba man. So near to that level ang pwersa sang linog kagabi. So what we're doing now is we will inspect it on the top floor going down. Kasi kung amo nang level sa movement sa ground floor, mas matindi dito sa babaw. So posible may swaying siya kagabi, kagkalawig nga daan sang movement sang linog kagabi. Though ongoing subong sir ang inspection, I believe ni ara sang initial kamo na nga ginpatigayon. Anong mga nakita nato sir initially? May nakita na on the 6th floor, 5th floor kag 3rd floors, no. This can be new cracks, this can be old cracks. But on the eyes of my drone operators, sang personnel sang Provincial Disaster Risk Reduction Management Office, these are new cracks. Subject also to the evaluation of our structural engineers. Nga 5 structural engineers ongoing ang ilang inspection together with our drone operators. Okay. Since may nakita, sir, ng mga cracks, ano ang himuon naton? Well, i-determine ni engineer ang level sang depth, no? Sang amo sina nga cracks, no? Yung tolerable ba siya sa threshold, sa strength sang mga beams, columns, kag sang tensile strength sang mga kabilyatas naton, kag mixed class ang simento nga maka-withstand pagit siya. Ang gina-find out ko lang subong if this building can withstand a magnitude 8 or 9. So that nga kung 5 siya kagabi or 4 siya kagabi, kundi maka-withstand pa siya. But because of the movements kagabi, anong level of effect siya sa building? Okay. Kung makita, sir, nga need sang repair, sang mga cracks naton or maka-affect sa integrity abi sang aton nga Provincial Capitol Building, ano ang next nga move, sir, sang provincial government? So, it is now up to our engineer kung anong level sang retrofitting nila nga pagayong ano. Sa ila na ina siya and still declare the Provincial Capitol Building safe until nga ma-retrofit siya. So, depende na sa mga engineers na. Okay. If you don't mind, sir, may idea ikaw kung pila na ka-years ang Provincial Capitol Building naton? Hindi ko maano siya. Kaya gina-check ko pag ang persaya pag siya. Okay. Oo. As of the moment, in-suspend naton ang trabaho sa mga employees naton. Yes. Ang nag-recommend kami for the suspension of work
unless and until ma-declare siya nga ang iya structural integrity after the linog. Second is ang aftershocks. No? Shall we go for the 12-hour waiting period or the 24 hours waiting period of the aftershocks? So, ang 12 hours niya is 10 o'clock. Okay. So, pwede sila magbalik by 1:30. Okay. But, kung 24 hours waiting period, so the whole day gidang suspension, 8 to 5 gidang suspension, which we are on the side of caution. Okay. We are on the side of caution because of mga findings ng atong mga engineer. So, it's better, for me, it's better na malawig ang aton waiting period for the aftershocks rather than magbalik ang aton employee kag may mga aftershocks and so makompromise ang ila safety, might basi balakon magsubra pagid ang pwersa sang linog which is very dangerous sa aton mga capital employees. Okay. Mga ano ang timeline naton, sir, nga ginasundan para ang test mapagwa ang result nga ginapatayan sa kung Well, it's up for the engineers, no? Okay. But if we go for we go now for the 24 hours waiting period for the aftershock. So for now, the whole day sila na ma-evaluate and recommend to the governor kung pwede na magbalik by tomorrow. Pero possibly, sir, this afternoon may ara na result ang inspection natin. Yes, so mabala na naman. Sige, thank you, sir. Thank you. Salamat. K5 Alex? Yeah, si PDRMO head, Cornelio Salinas, K5 John. Okay. So, ining mga litik kayo ni, ipa-determine pa ini no, sa mga structural engineers mula naton. Oo, parang kung anong himon natin, number 1 sila, retrofitting eh. Yes, Okay. Wala, una may opisina na sa Capitol. Yes, may opisina sa Capitol ka K5 John and of course para yun man sa gyapon ang monitoring sa pila pagid ka mga ang PDRRMO man nagabaton mo na sa mga report sa mga nagkalanabo sa mga kabanwana, no? Yes, actually consolidating naman ang mga banuma as of the moment K5 John kay nagpagawa naman sang advisory si Governor Defensor through PA Banyas na ang mga munisipyo sa probinsya sang Iloilo tanan-tanan ng mga banwa K5 John ma-inspect man sa ilang mga buildings, no, as well as mga eskwelahan naton to make sure kag hindi ma-compromise ang safety sang tanan nga nagakadto dira K5 John. Okay, salamat yun K5 Alex. Sigang ining balitang nadulong sa inyo sang DTX 500 food supplement ug makalikaw sa cancer, diabetes, hypertension kag iban pa nga mga sakit. Ako si K5 Alex Escalante para sa kampiyon nga balita sa Bisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon report. Ay, what? Madamo kanya salamat sa report ni K5 Alex Escalante nagikan sa Capitol. Aton sining pagpangalagad subong sining udto sa 11 Mbps. So stay safe kita kung ang inyong mga puluyan ilabi na gid kon mga mataas mas maayo gid para ma-checkar kag mangin safe kamo. Kung may mga kilala kamo dira nga mga structural engineers para ma-check ang structural integrity sa inyong mga puluyan, sa inyong mga buildings. Parang mapabilin kita nga safe. Ang ining porsyon ginadulong sa inyo sang Klinika di Tribayo di antiviral kag antibacterial specialista. Malikawan naton ang trangkaso hilan at sipon kag ubo kung nakainom kita sang di Tribayo adlaw-adlaw bangon sa iya sining extra virgin coconut oil agin paamanan sang vitamin D3 ginapatay niya sini ang mga viruses, mga bad bacteria, mga fungi kag mga parasite sa aton sining lawas. On speaking about viruses, isa dira ang dengue. Irabinagit ko nag-a-start ikaw sa mga balaon kay matubig nga lugar nga paborito balayan sa lamok. Taas ba lang imo hilanat kay may kopod nga sakit sang ulo pagsuka kag palanakit sang kalawasan. May naobserbaran ka ba lang nga pulang rasis nga nagatubo sa imo guya kag dugan. Initanan ang sintoma kung patimaan nga base may dengue ka gani mag-inom ikaw sang D3 Bio. Ang D3 Bio ang superfood supplement nga ginimo gikan sa extra virgin coconut oil. Parte sang D3 Bio nga pareho nga may maayo nga natural antimicrobial properties. Labi na batok sa mga virus pareho sang dengue. Ang medium chain triglycerides nga rin sa extra virgin coconut oil
parte sa D3-Bio ginahimo sang lawas nga monoglycerides. Isa na ang ginatawag nga monolaurin. Ang monolaurin nga halin sa D3-Bio ginahimo kag gina-consider na isa sa mga pinaka-epektibo kag pinakakusog nga natural antimicrobial properties. Ginapanami man sang D3-Bio pinagi sa iya sining medium chain triglycerides ang pag-usar sang vitamin K sa aton sining lawas. Ang vitamin K, isa ka fat-soluble vitamins nga nagapugong sa sobrang bleeding o pagdugo o nadinggi ka. Ginapanami man sa D3-Bio ang pag-usar sa mineral nga calcium. Nagabulig man proseso sa platelet aggregation nga malikawan sang lawas ang bleeding kung ipiktar ka sang dinggi. Inluan ang ogsaran para di pagbalayan sa lamok ang may dala sang dinggi virus. Likawan nga mag-stock sang tubig nga wala sang taklob sa aton mga puluyan kag mag-inom ikaw sang D3-Bio. Di superfood supplement para layo sa dengue. Gusto mo nga hindi ka magka-dengue, mag-D3-Bio ka. Gusto mo nga hindi ka magmasakit, mag-D3-Bio ka. Kag parisan mo sang Mighty C, ang alkaline nga vitamin C, gitpabaskog nga vitamin C para sa mabaskog naton nga immune system, mabaskog naton nga resistensya sa lawas kontra sa mga balatian. Ang D3-Bio kag Mighty C di kalidad ng mga produkto ni Dr. Ramil Oy sang Klinika di Alternativo Medicine and Wellness Center, available nationwide. I-order mo na sa Shopee, Lazada or sa TikTok, idulong sa inyong mga puluyan kag available man sa mga product center ni Dr. Ramil Oy, Luzon, Visayas, Mindanao, sa Iloilo City, ari sa Ilopi Street, kilid sang Robinson Saro, Iloilo City, sa Miagao, ara sa Orbi Street, malapit sa Public Market sa Miagao, Iloilo, sa Kalinog, ara sa Coast Mart, Kalinog, Iloilo, kag sa Pasig City, ara sa Salvacion Street, Pasig City, mga kakipay. Sanbaya, mabalik kita dugay-dugay sa dugang naton nga mga informasyon ka mga balita. Diri sa aton sining pagpangalagad sa 11 Mbps. Standby mga ka-K5. K5 News FM. Sa kapagtilaw, sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw, sa tagsa kapagbutaw, at yung lang na panumdumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, ibatan ng problema, magbangon kang maglubog sa bagong nga paglaong. Wala sang maya ay bisan nanuman kabudlay, wala sang maya ay bisan nanuman kadugay. 2016, sa Olimpiado ako ni Government Day, before ko na Mexico, almost a decade ago, nagdagas ako sa 2-year na plan sa life ko. Dali ko nag-grow, dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko, dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil man actually sa mga pagkilaw, and I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapasay sa ako is ang trust and confidence of the CEO sa ako. Budlay, magkabila sa tao na nagsalit sa ako. Panghihinaan, magdaluya lang, pero tuluyan lang. Magpapagayon sa lahat. Yes, wala pa yan na. Ugot nga magkaptanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ta sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay,
wala sambaya ay bisan anuman kadugay. Sa naaman ni Iyon, ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapalit, o kung mas kilala bilang Manilay Malit. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Nick. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani, sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakot na desisyon ang pagbalhin sa digital media sentro. Apan, nagpasalig ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagpustingan, wala gid ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay, sakripisyo kag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadagdagan, naging pangamuyuan ko. Salamat gid Dr. Niuy sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninguma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadagdagan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay, kag mga hamilig nga handurawan. Kita, padayon nga magahugpong, bangod wala sang payaay, bisan, anuman kanunod. Handa magpalangga, serbisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kang mag-iwong sa bago nga paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pagwork sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Dr. Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra ka empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Min Uy
Bisa na kabudlay, bisa na ka-pressure, I am very blessed sa ato bahal nga makaako. And the instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Milwoy. Rako nga mga lessons nga akon na an-an, natunan, kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ginatawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Milwoy. May mga pagdilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaan, anuman kadugay, wala sang bayaan, anuman kabudlay. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ka sang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, at the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team sang K5 News FM Bacolod. Umpisahan naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko din ang tanan-tanan nga aton na agong nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko tinexpectar ang mga butang kagba. MBPS. Balik kita sa aton nga pagpangalagad mga kakifay bang oras. Las 11:44 na sa Odto. Ang oras ginadulong sa inyo sang Cebu Pacific. This time check is brought to you by Cebu Pacific. Fly tabay again and again with Cebu Pacific. 11 Mbps. Ginapanawagan na naton dira kung sino nakakita blasang ID sang bata ni Ma'am Nini Sian Prisya. Nawigit ini sa Ibas ginagabiyahe halin sa Festive Walk Transport Hub City Prato City Proper via SM City sa nagligad nga Webes September 25. School ID niya sa John B. Lacson Foundation University Molo. Kung sino nakakita sang school ID ni Edward Prisya Jr., palihog lang i-text or itawag sa 0966 617-5646. Kung sa liwat dira kung sino nakakita sang school ID sang John B. Lacson Foundation University Molong ni Eduardo Prisya Jr. O nakita nyo, palihog lang kontak sa 0966 617-5646. Ang nagapanawagan si Ma'am Nini Sian Prisya ang Iloy ni Eduardo Prisya Jr. Ang gabi ay mapayapa, kung mahal sa buhay ay kapiling. Kay sarap Mayong udto lang sa aton sini nga mga live viewers via on air kag online. Salamat gid mga sirs kag mga mama. Tanaw subong ang mga kilala nga mga personalidad sa radyo. Kay Sir Eljan Castanyo, kay Pare Janti, kay Ma'am Nadilin Siautong dira sa Pasig kay San Enrique, kay Ma'am Maricel Baluro Kasipli dira sa Balabago. Maayong udtogid Ma'am Nini Sian Prisya, Ma'am nalawag ko na. Kay Sir Arman Bakuguay, kumusta biyahe ta Sir Arman? Kumusta biyahe ta ti gapanamyaw lang si Sir Arman Bakuguay sa mga pumuluyo sang barangay Tinurian kag barangay Suhuton, Barutak, Nuevo, Iloilo. Kay Ma'am Bing sa PSJ dira sa Singapore, maayong udtogid. Kay Ma'am Milay Montaño Palencia. Kay Sir Fred Pasgala Jocampo. Kay Ma'am Winifreda Sarmiento, maayong udtogid. Pagbalik ta karon, tapos naton sang Bilyonaryo News Channel newscast.
report on special out-of-town follow-up report ni K5 Karen Badilla. Kay kagabi, antes nga naglinog, may ginlutang pasado alas 5. Dira sa Punong Grande sa Banwa, Barangay Punong Grande sa Banwa, San Dueñas. Isa ka manunodlo ang ginlutang patay sang suspect. Siya lang isa ko no, pero tao nga daw kuanbla na buka ang windshield sa sakyan bla sa passenger side sa transit. No, paano niya nga ginlutang kag ang patal nga igo sa ulogid. Ti daw kagahapon to piyesta sa Banwa, San Dueñas. Ano pagkahapon may ginlutang? Nakita mo na ba ang mga bagay na dapat mong makita? Nagawa mo na ba ang mga bagay na dapat... Pagbalik ta karon ha sa report ni K5 Karen Badilla on special out-of-town follow-up report. Natabo ini mga pasado alas 5 kahapon sa hapon. Dira sa barangay Punong Grande, Dueñas, Iloilo. At ginapadayon pang investigasyon na may mga pagbinaisay sa mga nagliligad. Ining biktima ang may live-in partner na interview ni K5 Karen Badilla. Sa aton karon dugay-dugay nga pagbalik ha. Diri sa aton sini nga pagpangalagad sa 11 Mbps mga ka-K5 ang ini nga porsyon. Dolang-alang ni Guro kay dugay-dugay masulod na. Standby lang ha. Dugay-dugay sa aton sini nga pagpangalagad kag subong man. Halong kita daw sunod-sunod ni may habagat, may Nando, may Opong, may Marisol, may habagat naman, may LPA, subong may bagyo naman. Si Paulo naman Dito sa aton sa Pilipinas, sa Makuna, may linog, may paglupok sa bulkan sa Kanlaon, may habagat, may bagyo. Madamo sa mga kalamidad, subong nga nagakatabo sa aton, madamo sa naapiktuhan nga mga kauturan naton. O standby ha, sa aton sini nga mga tagparmati, sa aton sini nga pagpanglagad diri sa 11 Mbps. Dugang nga mga informasyon ka mga balita sa aton sini nga pagpangalagad kay subong man ang aton sini nga okay ka, may kapi ka. Ay nadakpan naman nagapamatigid live on the spot si K5 Toto AJ Cordoba. Standby ha, kay may kapi ka na. May ara kapagid nga tsansa nga magdaog sa 2,000 pesos nga grand prize kag mga appliances. Diri sa Dakop Ka. K5 Dakop Ka, ilogo mo promo sa K5 News FM Iloilo. Standby na mga ka-K5, makabalik kita dugay-dugay. K5 News FM. Do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio. Antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera. Nagproblema ka ba nga pirmi kang luya? Pag may tisi para aron mo aptika. Pag may tisi mo, tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo, barato na o ipig-ibo pa. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mulawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, kontiktado ka pirmi. May tisi, vitamin C, para pirmi malipayon. Inom og may tisi. Pag may tisi mo, pag may tisi mo, pag may tisi mo, pag may tisi mo. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mong lawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, protektado
C para pirmi malipayon. Tungod ang Mighty C, alkaline vitamin C, imong lawas aptik pirmi di nakakapuyon. Tungod sa Mighty C, protektado ka pirmi. Mighty C, vitamin C para pirmi malipayon. Palit nag Mighty C. Does your underarm stink and darken? Say goodbye to stink and dark underarm. Try Clinica Deo Fresh Roll-On. It whitens and softens your underarm. For all-day freshness, try Clinica Deo Fresh. It's 100% natural. Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy. DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. As the CEO of 5K Broadcasting Network Incorporated, ito ang kampiyon na stasyon, K5 News FM. Sa isang pangarap, unti-unting natutupad. Mighty C na, araw-araw, mabibili sa mga butika. Mighty C, the Alkaline Vitamin C. Ang vitamin C na hindi acidic, alkaline-based na tumutulong mapalakas ang resistensya. DTX 500 Herbal Capsule at Mighty C. Ang tamang pag-inom mga kaibigan, 1 capsule 3 times a day, 30 minutes before or after meal. At kung isasabay mo naman sa iyong mga maintenance, lagyan lang ng pagitan na 1 oras para makuha ang napakagandang benepisyo nito sa katawan. At siyempre pa kung kape naman ang iyong nakiligan, dito ka na sa antioxidant coffee. Dito ka na sa kape na mayaman sa antioxidant, ang kape na tumutulong mag-detox sa ating katawan dahil mayaman sa fiber galing sa chia seed at psyllium husk. Clinica DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Perfect. Mapahot or iced coffee ba? Pwede ang DTX Coffee Mix. Masarap na, siksik pa sa health benefits sa katawan. Kaya dito ka na sa DTX Coffee Mix. Ang healthy na kape. DTX Coffee Mix. Mabibili sa mga butika. DTX 500 Health Alert. Mighty C, the Alkaline Vitamin C. Ang laban sa araw-araw na stress sapagkat ito ang kailangan ng utak para gumawa ng happy hormone na dopamine na nagbibigay sa atin ng happy mood at sigla. Mag-Mighty C na araw-araw. Mabibili sa mga butika. Mighty C, the Alkaline Vitamin C. Inyo pong napakinggan ang Health Alert kasama si Doc Jun Alcazar. Hatid sa atin ang DTX 500, Mighty C, DTX Coffee Mix at D3 Bio. Hanggang sa muling abangan ang Health Alert DTX 500 Health Alert. Programa na puno sa health tips at health information kasama ang Certified Naturopathic Practitioner at Doctor of Naturopathy. DTX 500 Health Alert. At ngayon, narito si Doc Jun Alcazar, DTX 500 Health Alert.
Alert! Welcome na naman sa isang edisyon ng ating programang Health Alert. Kasama pa rin ang inyong isa sa Certified Naturopathic Practitioner, Dr. June Alquizar, para maghahatid na naman sa inyo na preskong kalampang kalusugan. At lalong-lalo na mga kaibigan, huwag na nating patagalin pa. Pakinggan muna natin ang isa na naman sa kababayan po natin na maming iniindang karamdaman sa katawan na tulungan sa pag-inom ng DTX 500 Herbal Capsule. DTX 500 Health Alert! Magandang umaga po sa lahat. Ako po si Jordan Labog Malilin, 53 years old, taga Barangay Minantiuno, Kawayan City, Isabela. Narinig po kasi na sa habang nagdadrive ako itong DTX 500. Sinubukan ko po dahil po may high blood po ako at saka mataas po ang cholesterol po at saka uric acid. Kulang-kulang isang buwan na pagte-take ko, malaki po ang inom ng aking katawan. Dati madali mapagod, pero ngayon tuloy-tuloy na ang pagtatrabaho ko. Pakiramdam ko, lumakas ako. Salamat sa DTX 500 dahil malaking naitulong niya sa akin. Sa mga nakakarinig ito, subukan pa ninyo ang DTX 500. Malaki po may tutulong sa inyo. Yun lang po, maraming salamat. Jordan Labog Malilin, 53 years old, taga Barangay Minantiuno, Kawayan City, Isabela. DTX 500 Health Alert! Lumakas na ang katawan at nawala ang palagiang pagkapagod. Dahil yan sa araw-araw na pag-inom ng DTX 500 Herbal Capsule at may ang superior antioxidant combination na mabibilihan sa mga pharmacy na malapit po sa inyong mga lugar. Dahil nga po mga kaibigan, ang DTX 500 Herbal Capsule ay nagtataglay ng superior antioxidant na tumutulong palakasin ang mga selula sa ating katawan, lalong-lalo na ang selula sa ating puso. Kaya tumutulong itong mawala ang madali ang pagkapagod at ang kagandahan, mga kaibigan, gaganda ang iyong pakiramdam dahil tinutulungan itong makapag-repair at makapag-regenerate ang trillions of cells sa ating katawan. DTX 500 Herbal Capsule, mabibili na yan sa mga pharmacy na malapit sa inyong mga lugar. DTX 500 ang super antioxidant na tagalinis ng mga free radicals sa ating katawan. Ito ay may pinakamataas na antioxidant na may 1.3 million ORAC value. DTX 500 panglaban sa mga nakamamatay na karamdaman. DTX 500 araw-araw sa mga DTX 500. Ako si Mary Jane, na-diagnose sa may breast cancer noong 2015. Noong marinig ko yung tungkol sa DTX 500, sinubukan ko itong i-take 3 times a day. After a year lang, Oras sa K5 News FM Philippines, ganap ng alas 12 ng tanghali. Live mula sa bulwagang pambalitaan ng kampiyon na estasyon K5 News Philippines. Sumasayo ang Mighty C Network News. Mighty C Network News. Pinakasariwa at komprehensibong pagbabalita sa mga kaganapan sa loob at labas ng ating bansa. Hatid ng batikang broadcaster na si K5 Clarissa Berha. Kasama ang pag-uulat ng K5 News Team mula sa iba't ibang reyon ng ating bansa. Maririnig sa 55 himpilan at affiliate stations ng K5 News FM sa buong Pilipinas. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Mighty C Network News. F1. At sa ulo ng mga nagbabagang balita, Bacolod at Negros Occidental na apektuhan ng malakas na lindo sa Cebu. Pasok ng mga estudyante sinuspinde ngayong araw. Klase rin sa mga paaralan sa Capiz suspendido dahil sa magnitude 6.9 na lindol. Building officials nagsagawa ng inspeksyon sa mga government offices at high-rise building sa Iloilo kasunod ng lindol. Samantala, MV Villa V Odyssey dumaong sa isla ng Boracay. 10 kabahayan na nilamon ng apoy sa Santa Cruz Street at Tacloban City. Pinsala tinatayang aabot sa mahigit 1 milyon. 4 na bagong substation sa lalawigan ng Negros Oriental papakilusin na ng Philippine Coast Guard. Samantala, isang aktibong miyembro ng NPA sa Antique na monitor ng Philippine Army. Estudyante
estudyante patay matapos mabundol ng van sa Luna, Apayao. At isang lalaki natagpo ang patay sa creek sa Bukidnon. YTC Network News. YTC Network News. Magandang tanghali, Pilipinas. Ito ang MyTC Network News. Mapapakinggan simulcast sa 62 himpilan ng K5 News FM sa buong kapuluan. Ako ang inyong tagapagbalita kay K5 Clarissa Berha. At sa unang detalye ng mga balita, Bacolod at Negros Occidental na apektuhan ng malakas na lindol sa Cebu. Pasok ng mga estudyante, sinuspinde ngayong araw. Detalye ng balita, hatid sa atin ni K5 Sunshine Lacson. Nagdulot ng matinding takot sa mga empleyado ng mga Business Process Outsourcing o BPO at ilan pang mga residente ng Bacolod City at Negros Occidental. Ang 6.7 magnitude na lindol sa Cebu, las 9:59 ng gabi, Martes at Setyembre 30. Dahil sa malakas na pagyanig, nagsilabasan sa building ang mga call center agents. Dumagsa rin ang mga tao sa kalsada na dali-daling lumabas sa mga matataas na hotels at iba pang mga buildings sa lungsod ng Bacolod. Sa New Government Center, nagtakbuhan ang ilan sa mga dancers na nagsasagawa ng rehearsals para sa grand opening ng Mascara Festival na opisyal na magbubukas ngayong araw. Sa ngayon, suspendido na ang face-to-face classes sa lahat ng antas sa Bacolod City. Gayon din sa mga paaralan sa iba't ibang lungsod at munisipalidad sa Negros Occidental para sa isasagawang inspeksyon sa mga school buildings. Base sa datos na inilabas ng Negros Occidental Operations Center, naramdaman ang intensity 6 na pagyanig sa bayan ng Manapla at Murcia sa Negros Occidental. Umabot naman sa intensity 5 ang naramdaman na pagyanig sa Bacolod City. Para sa MyTC Network News, ito si Sunshine Lacson. Para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Bacolod, K5 News FM. YTC Network News. YTC Network News. Gayon din klase sa mga paaralan sa Capiz, suspendido dahil pa rin sa magnitude 6.9 na lindol. Balitang hatid sa atin ni K5 Roldan Villarreal. Nagdeklara ng suspensyon ng pasok sa ilang paaralan sa lalawigan ng Capiz, kasunod ng nangyaring magnitude 6.9 na lindol kagabi. Ilan sa mga nagdeklara ng suspensyon ng klase ang bayan ng Tapas, Sigma, Dumaraw, Pontevedra, Panay, Dao, Panitan at Cortero. Kasama rin ang Capiz State University, Colegio de la Purísima Concepcion, Philomer Christian University at Herker College. Samantala, sa lungsod ng Rojas, binigyan ng otoridad ang mga opisyal ng mga paaralan sa lungsod na magdeklara rin ng suspensyon ng klase base sa structural integrity ng mga classrooms. Layunin ng suspensyon ng pasok ngayong araw na mabigyan ng daan ang pagsasagawa ng assessment sa mga classrooms at buildings na posibleng naapektuhan ng malakas na lindol kagabi para sa kaligtasan ng mga mag-aaral at mga guro. Ito si K5 Roldan Bisana Villarreal para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa buong Pilipinas. K5 News FM. YTC Network News. YTC Network News. Samantala, building officials nagsagawa ng inspeksyon sa mga government offices at high-rise building sa Iloilo kasunod ng lindol. Detalye ng balitang yan, atin naman ni K5 Kim Kaluyo. Nagsagawa ng inspeksyon ng Office of the Building Officials o OBO ng lungsod at lalawigan ng Iloilo matapos ang naramdamang pagyanig ng lindol pasado alas 9 ng gabi, Setyembre 30. Nakitaan ng bagong bitak ang 3rd, 5th at 6th floor ng 25 anyos na itinaliyong Iloilo Provincial Capital. Samantala, idineklara namang safe for occupancy ang Iloilo City Hall at Legislative Building at inikot rin ang mga ospital, establishmento at high-rise buildings sa lungsod. May mga nahimatay at sumama ang pakiramdam. Agad namang lumikas sa open ground ang mga mall goers, mga residente, gayon din mga call center agents. At para sa MyTC Network News, ito si K5 Kim Montaño Kaluyo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Iloilo, K5 News FM. YTC Network News. YTC Network News. Tuloy
Tuloy-tuloy pa rin tayo mga K5 sa detalye pa rin ng mga balita. MV Villa V Odyssey dumaong sa isla ng Boracay. Ang kampyon na balitang yan hatid sa atin ni K5 Leonard Viray. Dumating sa Boracay ang MV Villa V Odyssey sa kauna-unahang pagkakataon lulan ang humigit kumulang 870 na pasahero at crew mula sa Europa at Amerika. Nagkaroon ng barko ng overnight stay upang bigyang daan ang mga bisita na maranasan ang ganda at aliw ng isla. Ayon sa Malay Tourism Office, galing sa Manila ang barko at dumaan sa Palawan bago tumulak patungong Indonesia. Ang pagkakasama ng Boracay sa ruta ay patunay ng mataas na tiwala sa isla bilang pangunahing cruise tourism destination. Isang plaque exchange ceremony ang isinagawa sa barko na dinaluhan ng mga opisyal mula sa probinsya ng Aklan sa pangunguna ni Nieven Makirang, Executive Assistant to the Governor, at mula sa LGU Malay, si Binibining Catherine O. Fulgencio. Dumalo rin ang mga kinatawan ng Philippine Ports Authority, Department of Tourism Region 6 at ilang mga stakeholders mula sa sektor ng turismo. Itinuturing na tagumpay ang unang pagdaong ng MV Villa V Odyssey na lalong nagpapatibay sa posisyon ng Boracay bilang world-class na destinasyon. Inaasahan pang 5 cruise ships ang dadayo sa isla bago matapos ang taon, hudyat ng muling pagbangon ng cruise tourism sa isla ng Boracay. Para sa Mighty C Network News, ako si K5 Leonard Viray para sa kampyon na balita, serbisyo publiko at kasiyahan sa Kalibo. K5 News FM. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Samantala, 10 kabahayan nilamon ng apoy sa Santa Cruz Street at Tacloban City. Pinsala tinatayang aabot sa mahigit 1 milyon. Detalye ng balita hatid sa atin ni K5 Carol Medino. Nilamon ng kalayo ang 10 mga residential at boarding houses sa nangyaring sunog sa Barangay 45, Santa Cruz, Tacloban City, gabi ng Setyembre 30. Ayon sa impormasyon, nagsimula umano ang sunog sa bahay ni alias K. Pasado alas 7:30 ng gabi, nag-ideklarang fire out ng BFP Tacloban ang nangyaring sunog. Pero sa kabila nito, wala namang naiulat na casualty o sugatan sa insidente. Sa inisyal na report, tinatayang aabot sa humigit kumulang 1 milyon ang naidulot na pinsala nito. Sa ngayon ay patuloy pa ang ginagawang investigasyon ng mga otoridad upang matukoy ang pinagmulan ng sunog. Para sa Mighty C Network News, ito si K5 Carol Medino para sa kampyon na balita, serbisyo publiko at kasiyahan sa lungsod ng Tacloban at buong Eastern Visayas. K5 News FM. Mighty C Network News. Mighty C Network News. At 4 na bagong substation sa lalawigan ng Negros Oriental papakilusin na ng Philippine Coast Guard. Balitang hatid sa atin ni K5 Rufa De Vero. Nakatakdang papakilusin ng Philippine Coast Guard o PCG sa Negros Oriental ang 4 na bagong substation sa lalawigan upang matiyak ang masabilis na pagtugon. Ito ay ayon kay Lieutenant Marion Abigail Inopia, Commander ng Coast Guard Negros Oriental Station. Ang mga substations na kabilang sa papaaktibuhin ay ang Valle Hermoso, Bindoy, Tanay City at Manhuyod. Dahil dito, lumagda na ang mga local government units na mga kasunduan sa pagitan ng Coast Guard para sa paggamit ng mga kinakailangang gusali o lupa para sa mga substation. Sa kasalukuyan, ay may 12 aktibong PCG substation na sa lalawigan kung saan binisita na ni Commodore Christopher Auro, Commander ng PCG's District Southern Visayas Negros Island Region, ang ilan sa mga ito noong nakaraang linggo upang masuri ang kahandaan sa operasyon. Para sa Mighty C Network News, ito si K5 Rufa De Vero para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko, kalingawan sa Negros. K5 News FM. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Samantala, isang aktibong miyembro ng NPA sa Antique na monitor ng Filipino Army. Detalye ng balitang yan, hatid naman ni K5 Family Palanog. Pinahayag ni Lieutenant Colonel Jekyll Julian Dulawan, Commanding Officer ng 61st Infantry Battalion ng Philippine Army, na may isang aktibong miyembro ng New People's Army silang na monitor sa probinsya ng Antique. Sa media interview kay Lieutenant Colonel Dulawan, kinilala ang miyembro kay Julio Segundera Morga, alias sa Tonton,
Subdivision ng Barangay Igpara, Sibalo, Mantique na ngayon ay nasa Tapas, Capiz. Ayon kay Lieutenant Colonel Dulawan na ang grupong umiikot sa ngayon sa buong Panay ang namamalagi sa parte ng Tapas, Capiz dahil kaunti na lamang ang natitira sa kanila, kung saan naroon din ang kanilang mga pamilya na magagawa nilang hinga ng pagkain base din sa pahayag ng mga nag-surrender. Malaman na noong nakaraang mga araw, ilang mga miyembro ng NPA ang namatay dahil sa engkwentro sa Tapas. Nananawagan naman ang opisyal sa pamilya ni Morga at sa kanyang mga kaibigan na tulungan itong mag-surrender dahil mayroon silang amnesty program na makakatulong sa kanilang tahimik na pamumuhay. Para sa MyTC Network News, K5 Family Palanog. Para sa kampyon na balita, serbisyo publiko at kasiyahan sa Pilipinas. K5 News FM. MyTC Network News. MyTC Network News. Tuloy-tuloy pa rin tayong mga K5 sa iba pang detalye ng balita. Estudyante pataya matapos mabundol ng van sa Luna, Apayao. Balitang hatid sa atin ni K5 Mary Lore Duque. Patay ang isang estudyante matapos mabundol ng puting van sa barangay San Isidro, Surluna, Apayao kahapon. Kinilala ang lalaking biktima na estudyante ng Apayao State College at residente ng Pudtol sa naturang probinsya. Batay sa inisyal na ulat, nag-overtake ang driver ng puting van ngunit may paparating na sasakyan kaya lumihis ito at bumangga sa biktima na naglalakad sa gilid ng sementadong kalsada. Dahil sa lakas ng impact ng salpukan, nagtamo ng fatal injuries ang biktima na agad ikinasawi nito habang hindi naman nasaktan ang driver ng van. Sa ngayon ay patuloy na iniimbestigahan ng mga otoridad ang pangyayari. Para sa MyTC Network News, ako si K5 Marilor Duque para sa kampyon na balita, serbisyo publiko at kasiyahan sa lungsod ng Santiago at lalawigan ng Isabela. K5 News FM. MyTC Network News. MyTC Network News. At isang lalaki natagpo ang pataya sa creek sa Bukidnon. Balitang hatid sa atin ni K5K Buscaino. Natagpo ang patay ang isang lalaki sa creek sa Purok 5, Gutapul, Kibawi, Bukidnon. Napag-alaman na edad 80 ang bangkay na nadiskubre 150 meters ang layo mula sa kanyang tirahan. Ayon sa pamangkinang namatay na hindi dumalo ang kanyang tito sa kanilang fiesta celebration kaya't pinuntahan niya ito sa kanyang bahay na 2 kilometro ang layo mula sa kanilang tahanan. Nagulat na lamang siya nang makita ang kanyang tito na wala ng buhay sa creek. Wala umanong nakitang sugat o pasa sa katawan ng lalaki. Di pa matukoy ang sanhi ng kanyang pagkamatay. Samantala, ipinag-utos na ng Bukidnon Provincial Office sa Kibawi MPS ang malalim na investigasyon sa ikinamatay ng 80 anyos na lalaki. Ako si K5K Buscaino para sa kampyon na balita, serbisyo publiko at kasiyahan. K5 News FM. MyTC Network News. MyTC Network News. At mga K5, dako na tayo sa ating balitang abroad. Patay ang nasa 3 mag-aaral matapos gumuho ang isang paaralan sa Indonesia. Ayon kay National Search and Rescue Agency Head Muhammad Shafi, maraming iba pang nawawala sa insidente na nangyari sa Islamic boarding school sa East Java Province. Nasa 40 katao naman ang natrap sa loob ng gumuhong gusali at patuloy rin ang ginagawang rescue ng mga otoridad. Samantala, dinala naman sa pagamutan ang ilang mga sugatang biktima. Patuloy rin ang ginagawang investigasyon ng mga otoridad sa rason ng pagguho ng nasabing gusali. MyTC Network News. MyTC Network News. At mga K5, sumainyo ang kabuuan ng MyTC Network News ngayong tanghali. Sa ilang sandaling magbabalik na ang K5 News FM sa inyong lugar. Sa mga taga-subaybay ng K5 News FM Iloilo, antabayanan ang pagbabalik ni K5 John Sapio sa programang 11 Mbps. At mula rito sa K5 News Center Philippines, ito ang inyong naging tagapagbalita kay K5 Clarissa Berha para sa kampiyon na istasyon K5 News FM Philippines. News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May kumso! D3 Bio. Ako si Kenneth, isa ka ESL online teacher. Diagnose ako nga may kidney stone. Ako gid ang nabulig sang D3 Bio sa akon matapos ang 2 ka bulan niya pagtumar. Natunaw gid ang bato. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may VCO. Ang VCO yung may D3. Mga butika.
Panyaga Time. Oras sa subong. 12 sang udto. Ano inyo sudan? Adobo? Prito? Yum! Sinigang? Wow! Kabalo ba na kamo nga sa adobo nga baboy? Mas bet ko ang ginpamana sa diin nagahalo ang tamis kag alat. Sa pinirito nga isda naman, mas gusto ko ang medyo crispy nga namit isawsaw sa toyo nga may kalamansi kag sili. Sa sinigang nga pasayan o baboy, mas namit kung sakto lang ang asno kag may kagat sang siling labuyo. Maski ano pa nga sahi sang sudan, may nagkakaangay nga pares diri. Kuha nyo, basta sudan sa panyaga, mapapakook ka sa sarap. Coca-Cola. Mapapakook sa sarap. Para sa matino nga dugo, DTX 500. Para sa healthy nga tayo, DTX 500. Ang DTX 500 ang may mataas nga antioxidant nga amo naman ang nagatinlo sa imo atay. Basta tinlo ang atay, happy kanunay. DTX 500. Masaligan, epektibo. DTX 500. Mahigo bala ang imo dugo, DTX 500. Masamit ka bala ang gina-allergy, DTX 500. Ang DTX 500 ang nagatinlo sa imo mahigo nga dugo. Nga sa masami, amo naman ang ginahalinas sa mga nagkalaylay nga allergy. DTX 500. Masaligan, DTX 500. DTX Coffee Mix. Ako si Rick Vista nga isa ka negosyante. Agod nga magpapiling nga alerto, DTX Coffee Mix ang ginainom ko. Gani sa mga amigo ko da nga mga negosyante, DTX Coffee Mix na kamo. DTX Coffee Mix, mga pinata. DTX Coffee Mix. Mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Rico sang una, hindi ko gid masawa ng pagpangapi bangod apektado gidayon ng akong tulog. Habang ang DTX Coffee Mix, mamuok gyapon ang akong tulog. Subong aga kagahapon na ako ko magpangapi sang DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mga butika. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! 11 Mbps. Balik kita sa aton nga pagpangalagad mga kaki-5 ang oras. Last 12:19 na sa hapon. Ang oras ginadulong sa inyo sa DTX 500 di superior antioxidant para malikawan nato na baka mamatay nga cancer. Mag-inom kita sa DTX 500 adlaw-adlaw para malikawan nato ang mga komplikasyon sa mga balatian. Bangod kay may diabetes kita, mag-inom kita sa DTX 500 adlaw-adlaw para malikawan nato ng insomnia. Mag-inom kita sa DTX 500 adlaw-adlaw para mahamuok ang atong katulugon. At para magnubo ang atong sininga blood sugar, mag-inom kita sa DTX 500 adlaw-adlaw. DTX 500, the superior antioxidant. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 diabetes arthritis mag-aayo. DTX 500 ang high blood mo sigurado mag-aayo. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500 mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500 ang health mo protektado. 11 Mbps. Balik kita sa aton sining nga pagpangalagad mga kaki-5 ang oras. Last 12:20 na sa hapon. Ang oras ginadulong sa inyo sang Cebu Pacific. This time check is brought to you by Cebu Pacific. Fly Tabay again and again with Cebu Pacific. 11 Mbps. Kakaroon sa aton sining mga nagapanguna nga mga balita. Ang ginadulong sa inyo sang Bilyonaryo News Channel. Una kita sa balita sa sitwasyon sa aton nga panahon. Anay LPA ang ginamonitor sa sulod sang Philippine Area of Responsibility. Nahimo na nga isa ka bagyo. Isa na ka bagyo ang pagkatawgon nga si Bagyo Paulo. Ang anay LPA nga namonitor sa sulod sang Philippine Area of Responsibility. Sunod sa latest nga update
sang DOST Pag-asa ginabanta nga yara sa east sang Catanduanes ang nahinamitan nga bagyo. Sa karon ginapanugyan sa tanan nga magpabilin nga alerto ag magmonitor sa mga update sang sitwasyon sang panahon. Samtang sa iban pa nga mga balita nga ginadulong sa inyo sang Bilyonaryo News Channel. Naglabot na sa 60 ka mga tao ang napatay sa 6.9 magnitude nga linog na nag-igo sa Cebu alas 10 kagabi. Sunod sa Cebu Provincial Information Office, siyam ka mga adult kag apat ka mga minor di edad ang nagkalamatay sa Bugo City, Cebu. Base sa inisyal nga report, sila ang natabunan sang mga nagkalaguba nila nga mga balay. 5 naman kaginbawian sa kabuhi sa San Remillo. Kalakip ang isa ka napulo ka tuig nga bata nga naigo sang hollow blocks halin sa naguba nga nila nga balay. Kalakip man sa nagkalamatay ang 2 ka mga katapos ang Philippine Coast Guard. Tag-isa ka katapos ang Bureau of Fire Protection nga nahulugan sang simento halin sa basketball court nga ila ginahampangan sa San Remillo. Samtang paidalom na ang bilog nga San Remillo ag bilog nga probinsya sang Cebu under the state of calamity bangod sang naangkon nga halit tuga sang linog. Samtang sa iban pa nga mga balita, nagatubang na sa Independent Commission for Infrastructure o kon ICI sa isa ka closed door nga investigasyon sang ang mag-asawang mga kontraktor nga sanday Pacifico Corley kag Sara Diskaya. Naglawig sang 4 ka oras ang investigasyon sa mag-asawang Diskaya. Kaginpayag nga naghatag sila sang ledger angot sa mga nakabaton sang kickbacks sa ila mga kontrata nga nakuha sa Department of Public Works and Highways. Naibalawaan nga 2 ka tawo ang ila ginsambit sa ICI nga nakabaton sang dalagko nga mga kickbacks gikan sa ila mga proyekto apang wala nila ginhingadlan sa publiko. Suno sa abogado nga sang mag-asawa nga si Attorney Cornelio Samanigo III. Baka sumiter sila sa iban pa nga mga pangalan sa ICI sa tion nga magbalik sila sa komisyon na. Suno sa iya kon limitado ang impormasyon nga ginbuyaggag sang mag-asawa nga Diskaya sa Senate Blue Ribbon Committee. Isugid nila sa ICI ang tanan nga mga nagkomisyon sa mga proyekto gani ila isugid ang tanan kag wala sang nagadelay pa. Langgit mamangkot yun may ibalik sa gobyerno ang mag-asawa nga Diskaya. Ginpayag ni Atty. Samaniego nga wala sila sang may ibalik bangod kay frozen ang account sang mag-asawa nga mga Diskaya. Sa iban pa nga mga balita, matapos ang mga kaso sa pagpasarado sa pila ka mga Pogo Hubs kag pag-anunsyo nga pauntaton ni President Ferdinand Marcos Jr. sa atong ikatatlo sini nga suna, ang tanan nga mga operasyon sang Pogo ginaako sang Presidential Anti-Organized Crime Commission o kon PAOK nga may madata sa gihapon nga magagmay nga operasyon sini. Dogang pa ni Yosek Gilbert Cruz. Napanawagan man si DILG Secretary John Vic Remulla sa mga local government units sang mga nga ipahibalo sa mga otoridad kung may mahibaloan nga mga magagmay nga mga Pogo Hubs sa ila nga mga lugar. Yari ang kabahin sang payag ni Yosek Gilbert Cruz. Meron pa rin po, pero hindi na po siya kagaya dati, yung na malalaki na isang building, isang compound, 10 hektarya na puro building. Ngayon ho, pa-kwarto-kwarto na lang sila. Kadalasan, yun pa rin ho yung love scam, tsaka yung cryptocurrency scam, yung investment scam, yun pa rin ho naman yung ginagawa nila.
Katapusan nga mga balita nga ginadulong sa inyo sa Bilyonaryo News Channel. Nagapanawagan si Cavite 4th District Representative Kiko Barsaga nga kakasuna sa pisto si President Ferdinand Marcos Jr. Sa iya post sa Facebook, ginpayag gini nga ma-impeach ang presidente bangod na paslawan nga mapasabat sa hustisya ang may mga kahilabdanan sa pagpangawat sang binilyon kapisos nga pundo sang Department of Public Works and Highways o kon DPWH para sa mga flood control projects. Sa isa pa ka post, ginpahayag sini, "We will impeach President Marcos. Philippines versus Marcos." Ang panawagan ni Barsaga sa kasunod nga ginaatubang nga akig sang publiko sa lapnagon nga korupsyon sa mga flood control projects kung sa diin may kilabtanan man ang pila ka mga mamalidha kag mga opisyal sang DPWH kag mga kontraktor. Pagkamuyad to mga kakipay, ang mga balita na ginadulong sa inyo sang Bilyonaryo News Channel. 11 Mbps. Aton sining pagpangalagad subong sining hapon, atensyon. Atensyon sa mga taga-barangay Inggori sa distrito sang La Paz. Alerto na sa inyo magalin ang magadaog sang bugas. Alin kay Dr. Amiloy kag sa K5 News FM Iloilo. Ang inyo moon i-screenshot nyo lang kag i-upload sa comment section nga ikaw ang naka-like, naka-follow sa Facebook page ni Dr. Amiloy kag sang K5 News FM Iloilo 88.7. I-comment man kung sa anong zona nakatiner sa Barangay Inggori. 5 katawo ang magabaton sang 5 kakilong nga bugas. Halin sa K5 News FM Iloilo. Dapat nag-share ka man sang pila ka mga post agud mas kampyon. Intra na! K5 mga ka-K5! Tob-tob las 7:30 karon sa gabi. May mga taong bulag kahit Ang pagabatonon nga mga comments. Gusto mo daog bugas? Mamati na ka mag-comment sa K5 News FM Iloilo. problema ay tinatalikdan sa damit sa matay. Check nato ng report ni K5 Karen Badilla nagikan sa patrol ay may maestro nga nalutangan kahapon sa ngapon dira sa barangay Punong Grande, Dueñas, Iloilo. Kano may suspect na ang Dueñas Municipal Police Station sa sining paglutang sa nagadala sang iya sining Nissan Tirano. Ay taga Dueñas ini siya pero nagatudlo kon teacher sa Manit Central School ang ini nga biktima. Upod niya pa kunong iya siniduwa ka mga bata daw shooter nang nagtiro siya. Matanda kay sa ulo gid na igo ang biktima. Yari ang aton sining follow-up report upod sa kay K5 Karen Badilla. K5 News FM Hampion Report. K5 Karen. Padayon pa sa karon ang investigation sang Dueñas Municipal Police Station sa natabo ni nga pagtiro patay sa 45 anyos nga manunudlo diri sa may barangay Punong Grande sa Dueñas las 5:15 sang hapon Setyembre 30 K5 dyan. Madumduman nga ang ining biktima ginkilala nga si Richard Espinosa. Richard Espinosa 45 anyos, residente ni siya sang Puno o kon barangay Punong Pequeño Dueñas kag maestro sa isa ka bulutuan sa Pasay City K5 dyan. Pagina sa paghinon-ano naton sa kay Police
Captain Francis Layok, ang hepe sang Dueñas Municipal Police Station K5 Jan. Ginpayag sini nga hindi pa to sila maka pangtipon gid sa mga CCTV K5 Jan. Kay brown out to sa Dueñas, wala kuryente K5 Jan. Kay bangod ni sa linog bala kagabi. Hindi sila dito makasaka sa may Gabaldon kay gina-inspect pa K5 Jan. Hindi to sila maka-penetrate kay para sa safety man sang tanan. Way pa sila nakakuha sa mga CCTV, especially dito sa may area K5 Jan. Kay sa pagsulod ta dito gid sa may crime scene, ano ni siya K5 Jan, napalibutan inisang katubuhan, kagligwin katama, way sang panimalay. Although nga may ara K5 Jan, pero malayo ang balay dito kay 5 Jan, halin sa may crime scene gid mismo. Pero according sa kay Captain Layok, kung lantawon suno sa iya kag base man sa ilayang nga mga investigation nga posible kay 5 Jan ang ining suspect nagbantay na tungadaan sa lugar. Nibla kapon piyesta sa Dueñas? Yes. Okay. So alin ni sila sa pistahan? Hindi kay 5 Jan. Bali ang ining maestro, halin ni siya sa Bulutuan sa Pasig City. Upod yan ni ang duha niya ka bata nga lalaki nga lunsay minor de edad kag mapuli na kay 5 Jan dito sa balay nila sa Pequeño kay tidira ginadaya ang alagyan. By the way, sino ang kadala sa salakyan? Siya mismong biktima? Yes, siya mismo kay 5 Jan. Pero ang agi sang lutang, ano ang naglutang siya? Kung sa ikaw kadala, kung sa left side sang salakyan? Oo. Anong igo yes ni ano ginlutang sa driver o kung sa passenger seat ay nga side ang driver? Oh yes kay 5 Jan. Oh katanda sang shooter no? Okay, according ni sa kay Captain Layog nga posible kay 5 Jan nga ang ining suspect nagpanago na niya nga daan sa may katubuhan. Ginbantayan niya na ni kay 5 Jan ang victim kag gin timing niya gid based man sa pag-pattern bala sang ato niya nga kapulisan. Ginpili gid ni kay 5 Jan ang area nga makapahinay bala sa paglakas or pagmaneho ang ining driver. May mga batsi-batsi. May lubak-lubakon. May lubak-lubakon kay 5 Jan. Kag sang time nga to, nagapo-bo ang ulan. Kaya pagtiro niya ni kay 5 Jan, ang may na-interview man kita dito, nga naka-witness gid. Actually, hindi siya sila nga witness nga nakakita gid. Kundi nakabati sila sang lupok. Kag isa lang, hasta nga naglabot sa tatlo. Kag wala nila una gin-mind kay 5 Jan. Kay bangod nga api nila, may naga-firing kay dito sa area kay 5 Jan. May doktor na to nga naga-star, nga naga-firing kung isa. Pero nakibot sila mga wala madugayan mga 5 minutes siguro kay 5 Jan. May bata nga nagadalagan pasulod sa ilang nga gate, nagasinggitan kag nagapangayo sang bulig kay 5 Jan kag nakit-an nila nga ining bata nga naka-uniform puno sang dugo ang iyang likod kag di singin pamangkot kung anong natabo. Ang suno sa iya gintiro ang iyang amay. Then ang ginhimo ni isang ginpangayuan sang bulig sang bata, nag-proceed sila dito sa area kay 5 Jan pero syempre wala na ang suspect, wala man natalupangdan kung diini ang iyang exit point. Kay isang time nga to, way gitawo sa area kay 5 Jan kay ang halos tanan ara sa proper gid nila kay fiesta agang iban nag-ara lang sa sulod sa balay nila kay bangod nga naga-ulan-ulan kay 5 Jan. Hindi man makilalani sa mga kabataan ang hitsura sang suspect kay bangod nga nakabonet siya kay 5 Jan. May tabon ang iyang hitsura. Pero ang motor niya ni pero ano why siya riding in tandem o kung siya lang isa? Isa lang gid kay 5 Jan. So sa video gintago iya ko ng motor niya? Yes, gintago niya gid kay 5 Jan. Amo ni nga dira sa area, why gid sa CCTV, no? Wala gid kay 5 Jan. Kay ano siya katubuhan gid siya kay 5 Jan. Hindi man nabikambal ang tubo kay kung kambalan ni sa interview ta. Amo gani. Ti amo to nga medyo may kabudlayan man sa kapulisan ta kay ti especially subong nga daan ti na brown out to why hindi nila makuan ang ma-check ang mga CCTVs kay 5 Jan kag ang kuan pagid nila ang witness man kay YT why gid sa may nakakita mo. Ano ang mga anggulo nga ginatutukan subong sang mga kapulisan sa Dueñas? Lagi na pagpamangkot ni sa kay Captain Layog, way pa siya sa may gin-mentionar kung ano ni, 5 kabilog. Pero sa pagpamangkot niya sa pamilya, na-interview naton kay 5 Jan ang live-in partner nga si Ma'am Ruby, kag according sa iya,
kung siya magalantaw kay 5 dyan, may 3 siya nga ginasundan. 3 kang gulo. Yes, Oo. amo ini ang dati may nakaaway ang Oo. iyang bana sa sulod sa eskwelahan nila pero nasettle to kay tiko. Bana niya kung live-in partner niya? I mean live-in partner. Okay. Oh, live-in partner. Kaya daw kuno daw bulagay na ni kuno sa iyang legal wife? Yes, ang legal wife yara sa Abroad. Oo. So, pero may live-in partner di siya? Yes, may live-in partner. Pero ining duha ka bata kuno nga nagasakay, bata yan ni sa asawa niya o kung sa live-in partner niya? Sa nauna. Sa una yang asawa? Yes. Ang duha gid ka bilog? Yes, ang duha gid ka lalaki. Bali 3 sila, no? 3 sila kasakay sa Nissan Terrano? Hindi, duha lang gid kay 5 dyan. Duha lang sila? Oo, kay ang ining isa, ang agot, ang nila subang niya ni sa ikaduha niya nga partner. Okay. 3 years So, old, babayi. duha galik bilog bata ang subang niya lalaki sa una yang asawa? Yes. Ang upod niya kapon amo ning got niya nga sa live-in partner niya? Hindi, bali ang duha ni ka nga upod kay Ferdinand, ang duha ka lalaki, bata ya ginisa na una niya nga asawa. Dayon ang isa to ang agot way to nakaupod 3 years old. 3 years old pa lang babayi kay 5 dyan. So nakita nato di ba sa video mo subong? Ara sa passenger ang botsilingon may confirm nga ang nagtiro ara sa passenger sa side sang salakyan. Ang posible kay 5 dyan, kay hindi pa gid siya siling nga ma-confirm gid sang aton nga kapulisan pero ang pwede man siya, pwede man siya nga lapos na sang bala. Yes, kay 5 dyan. Okay. Pero ang upod diya ako na pungko sa passenger seat sa front seat, why ang pilas? Ang duwa ara gid sa likod. Sa likod hindi. Yes. Why siyang may upod abi nga ang duwaya ka bata ang upod sa likod gyapon ko hindi sa front seat? Yes, puro sa likod. Oo. Okay. So mo na nga why siyang may nasa labat? Wala kay 5 dyan. Kag ang gid ang igo gid ya kay 5 dyan or ang purpose gid ara gid sa driver. Oo. Pila ka tuig kanining duha ka mga bata ang upod ya? Kay 5 dyan? Pila ka tuig ang mga upod yang bata at ang una kay sa why mo balaan? Wala mabalaan pero high school ni kay 5 dyan. At tinako na mga may, yes, correct kay 5 dyan. Okay. So, maluwas na pagid ang iban pang ginatutukan sa pulista? Ang sa subong way gid ni gin detalye sa aton ni Captain Layo kung ano gid ang ilang nga mga anggulo pero according niya sa asawa tiamo to may isong una may nakabais ini siya nga co-teacher niya sa eskwelahan pero nasettle to kay 5 dyan. Ang ikaduha amo ni ang away sa Humayan. Bali ang ni siya pinamilya man ni nga pagatipan sa Humayan kung sa diin ining si Richard siya ang nag-finance kay 5 dyan. Nag-away ni sila sang pakaisa sang iya nga pakaisa bangod sa Humayan kay 5 dyan. So bali si ang teacher ni nga napatay amo ning financer? Yes. Gagasto sa nagaobra sang Humayan pakaisa sang pakaisa yaman. Yes, kay 5 dyan. Okay, pero ay sila relasyon sa nagaobra sa uma? Wala man. Okay. Ang sa ina kay 5 dyan, suno sa kay Ma'am Ruby, medyo mainit to ang tensyon sa pag-away nila kung sa diin, nag-abot sa punto nga nagreklamuhay gid sila sa pulis. Pero pagkaulihi, na settlement kay 5 dyan. Pero ang hindi lang yan masiguro ni Ma'am Ruby, kag sang tisang iyaman bi nga live-in partner, no, nga tibasibla kung may dumtanay nga natabo kay 5 dyan. Ang ikatatlo dire, suno sa kay Ma'am Ruby, amo ini ang damo sang ka-chatmates, ining si Sir Richard. Damo Oo, ang ibang diri niya nga ka-chatmates, may mga partner man. Chat kid lang na. Oo, kay do ka na ba, wow? Chat kid lang na. Oo. Ni isa ina. Patyon mo gid hindi sobra kon ikaw bi kon boyfriend mo may ka-chat patyon mo gid. Kung nobyo pa lang, syempre, pero kung bana, diba si mabunan ko gid siya. Delikado. Pati Delikado gid. Hambal din ni Ma'am Ruby kay 5 dyan. Agin sa isa niya ni nga diba siblang napinsan niya basi wala sa ipan pa lang nga mga naka-chatmate ni sang iya nga live-in partner basi may mga bana man to or may mga partner man nga nakita nang ilang nga chatanay kay tikong nakagini nga nagtalang man kay 5 dyan mo twice. Nagtalang? Nagtalang ni ang chat niya sa kay Ma'am Ruby. Ang iya nga ginhambal dito kung kudigo ko manari kay 5 dyan hambal niya
ga lang pwede tawag ko si mo. Amo nang chat niya pero nagtalang sa kay Ma'am Ruby. Te, ano ba ni Ma'am Ruby? Nga si Mana, te, syempre nagginaway niya kay 5 siya ni nagbaisais lang nga duwa. Siga si Ruby. Si Ruby di ano yan yaw? Co-teacher? Hindi, live-in partner niya. Live-in partner? live-in So, partner niya. si Ruby kali live-in partner niya, sa tanya nga ga lang tawag ko sa imo, pero ano ginang tawaganay nila nga duha? Unggis, name gid. Di syempre, pagkatalang ko sang chat niya sa kay Ma'am Ruby na, yung style bala kong gisa sa mga lalaki nga palusot na yun. Lalaki lang? Si Paul Diada diyo, gaya. Palusot na yun. Palusot, may babae man, with all due respect sa mga babae, may palusot man nga, iban. Hindi makitanan. Amo man ang lalaki, iban man Oo. Tapos, Leksyon nga dapat kung mag-chat ka, hindi mo patalangon. Oo, dapat sigurado. Bala ang name kag ang picture niya dapat diragid ma-send. Kung sa kani may nag-chat sa ako niya, I love you, promigo ko lalakin ko, ano ka nag-agi? Niko, ano ka nag-agi? Sorry sa imo nagkanto. Budlay. Tingin sa pagidi kay last year, may amuman may nagtalang man chat niya pero ang iya niya nga pag-chat, hambal niya nga wala ka day off. Nagkapamangkot bala? Kay 5 dyan. Dito nag-umpisa naman ang ila yang away. Kaginhambalan siya sang iya nga live-in partner nga naghulo-umpisa naman siya sa amuyan nga bisyo. Gani. May kwangin man si sir. Damo siya sa... Damo chatmate. Damo siya chatmate according sa live-in partner niya. Pero... Luwas na damo sa chatmate, may iban pagid siya nga uyab. Ambot sa langaw. Luwas sa kalibin. Wala naman kay 5 dyan. Kay Tiko madakpan ni siya. Kung madakpan ni siya ni Ma'am Ruby, suno sa na-interview taman, nga hambal niya ang tawagan. Nalipat ako hambal niya nga, hindi ko kamugyapon pag islan. Chat, doon maganda lingaw-lingaw lang ko, no? Pero gyapon. Diskarte gamay Kabi, kwan. Hindi dapat inikit magtalangan chat Oo. Okay. Amo na, remind lang, no? Warning lang sa mga hiligon bala. Siguraduhon, gid. Sa mga may ligon ka nagpamati sa buong simo Buot to ya? Okay, saan nagpamati sa imo? Iniya ikaw Oo, nagpamati. Bato-bato sa langit. Sir Jason, gito? Oo. Si Paul Diada ko nga. Hindi, pero sa seryoso, may istorya, amoy na ang paraya sa asawa sa mga ginalantaw niya. Pero kung sa kapulisan may iban pagid. May iban pagid kay 5 dyan. Okay. Well done. Good job. Salamat yan, K5 Karen. So sa tugang sini nga mga detalye K5 dyan, sa mga updates, bantayan sa pilapagit ka mga public affairs ang K5 News FM Iloilo. Upod si ako nang nga balita, ang inadulong si News ang Klinika DTX Coffee Mix, ang Klinika de Alternativo Medicina ni Doc Ramel Uy. Ang DTX Coffee Mix mga ka-K5 healthy coffee ini nga nagahatag isang maayong nga benepisyo sa aton nga lawas bangod sa natural and organic ingredients kaangay sa ampalaya, chia seeds, kag de-sugared sugarcane extract. Upod sa patrol si K5 Jason Talaron, ini naman si K5 Karen Batilla para sa Kampiyon nga balita, serbisyo publiko kay Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon report. Madamo gid nga salamat sa report ni K5 Karen Badilla nagikan sa aton nga patrol. Dala sa on tanan ni K5 Polong dakop ni Kuya AJ bla Toto Dids ang parte ni sa nagapamati bla. Kampiyon. Okay ka, may kapi ka. Kampiyon. Nadakpan niya si Angeline Onyada. Kampiyon. Angeline Onyada sang barangay Ingori sa distrito sang Lapas. Kampiyon. Taga Sitio Bantad, barangay Sitio Bantod. Kampiyon. Si Angeline Onyada sang Sitio Bantod, barangay Ingori sa distrito sang Lapas. Okay ka, may kapi ka. Kampiyon.
Kampiyon, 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 kampiyon! Okay, sa aton sini nga mga ka-K5, ari naman kita diri sa barangay, no? Sa barangay Inguri, sa distrito sang Lapas. Kaysa na di man balay ang ganda, radyo. Ayun yata. Imo. Tudlay mo na di balay. Dali dibi. Oo. Kay abutan naton din nag-andar ged. So sa 11 Mbps, pwede mo lang mapainay na yan, imo radyo. Para nga mag dali danay. Ti say mo diri nga pagpamati. Diri ka. Say mo diri nga pagpamati sa K5 News FM Iloilo. Batean mo dira nga kon madakpan ikaw ang nagapamati, may premyo ka pagabaton. So gi-expect agad, gi-expect ka man. Oo, eh. Ti sa subong adlaw nag-expect ka nga may maabot nga pa biyaya sa imo. So kaya nadakpan tayo, ikaw pamati ka sa K5, okay ka, may kape ka sa K5 News FM Iloilo. Ano mahambal mo kay Doc Ramil Uy, kag sa K5 News FM? Madamo, bigla salamat sa kay Doc Ramil, nga gintagaan ako sa DTS Kape, kay ti, ang ako nga ugangan, nagapangapiman sini, kaling kay ti, wala ko makuha itong iyang papel, kag, kapay pa nga madamo pa ang mabuligan niya. Madamo din na salamat, Doc. Ti sa mga herbal medicine, ano nagamit mo diring herbal medicine? Ng D3 Bio. D3 Bio. D3 Bio lang, Ged? So, kaya nagagamit ka D3 Bio, may duwa ka ka-coupon. Kaya nagapamati ka sa K5, isa ka-coupon, nagagamit ka D3 Bio, another isa ka-coupon, may chance ka magdaog cash kag appliances. Sa programa nga K5, dakop ka, ilugo mo promo. Ano pangalan mo gani, ma'am? Angeline Onyada. Dabi agdaha diri ang taga-barangay Inguri. Nagpa naman si Angeline Onyada sang Sitio Bantod, Barangay Inguri sa distrito sa Lapas. Nagapamati sa 11 Mbps. Standby, magabalik kita dugay-dugay. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! D3 Bio with Visio. Ako si Ana. Before problema ko gid ang akon irregular nga regla. Kisa galabot gid 3 ka bulan bla. Sang pagtumarkos sang D3 Bio baw okay gid ang resulta subong normal na gid. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may Visio. Ang Visio yung may D3. Mga butika. D3 Bio. Ako si Boards. Nagabantay sa lula ko nga may Alzheimer disease. Tuma nagid ka malipaton. Gitry namon patumaron sa D3 Bio. Ilalang kabula nagbalik normal ang paminsaron ni Lula. Bangod ina sa D3 Bio. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may Visio. Ang Visio yung may D3. Mga butika. May family history ba na kamuusong diabetes? Mag-DTX 500 ka! Mataas ba na ang imo blood sugar? Mag-DTX 500 ka na! DTX 500 ang may powerful compounds nga nagapanubos ang imo blood sugar. DTX 500 garantisado, epektibo, Aramis DTX 500 nagapalandulong bala ang imo panulukan. Magalingin bala ang imo nga uhaw. Masami nagapangihi. Masami ginauhaw. Si may diabetes ka na. DTX 500 na! Ang DTX 500 ang may powerful compounds nga nagapanubos ang imo blood sugar. DTX 500 garantisado. DTX 500 DTX Coffee Mix. Eric Ledismas, mataas ang akon nga sugar na batian ko ang DTX Coffee Mix nga bulong gali ini nga kape. Hintilawan ko man nagpagsik ang akon nga lawas kag nagdumbo ang akon sugar kay mayara ini gali nga sang ang palaya extra. DTX Coffee Mix. Mabaka mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Mayra, permilang butod akon siya, nabatian ko sa radyo ang DTX Coffee Mix. Tistingan ko man, nagnami gid ang akon pamatya, regular ang akon pagpamuhi, wala sang hangin ang akon tiyan. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mabaka mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Ako si Anika, layan ko mangi kay gali may UTI ko. Ang tiya ko naghambal, try ko ang Mighty C. 1 capsule 3 times a day. 1 a week lang, nag-ayo ng UTI ko. Salamat sa Mighty C, epektibo. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Mugali si Bibi, masami ko gina-allergy. Maski magwa lang ko kag mahanginan, damo rin pula-pula sa likod ko kasabot ko. Pero sa pagsugod ko inom sa Mighty C, grabing epekto, inuras lang nadula na dayon ng ako nga allergy. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Spore Biotics nga ginupdan sang prebiotic. Nagapabaskog sang imo nga resistensya. Spore Biotics. Nagapanami sang digestion kag nagapamaayo sang nutrient absorption sa bituka. Sa Klinika Spore Biotics, you're always in good health. Kasakit ang tiyan? Mag-Spore Biotics. Kabutod-butod ang tiyan ag hindi matunawan? Mag-Spore Biotics. Kabulig sa pagpanami isang digestion nagpagkakas sang toxins sa bituka para healthy ang tiyan. Mag-Klinika Spore Biotics. Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup.
Ini ay isa ka Neurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahanit sa paghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin. Kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang aton kabataan, i-Memory Advance na yan. Memory Advance Syrup. Bumaka sa mga butika. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! 11 Mbps. Balik kita sa aton nga pagpangalagad mga ka-K5 diri sa 11 Mbps. Ang nga porsyon ginadulong sa inyo sang DTX 500 de Superior Antioxidant. Ang DTX 500 may pinakabataas ini nga 1.3 million ORAC units sa mga antioxidants. Ay ginhimo ini ingredientes ni dahon sang abargoso, ginpuga nga panit sang tubo. So ay nga effective ini siya sa mga kontra sa balatian. Ilabi na gid ang sarcoma, isa ini katumalagsaon nga sa isang cancer apang ini ang isa sa mga pinakabudlay bulngon, ilabi na gid kunyara sa late stage. Duha ka klase ang sarcoma, may soft tissue sarcoma kag may bone sarcoma. 60% sa sarcoma nagatubo sa kamot o kontiil, 30% sa tiyan kag 10% sa ulo o kon sa lihog. Yari ang pila ka mga factors kang kapataas ang risko nga magtubo ang sarcoma. History sang radiation therapy, chemical exposure, malawi nga pagubag sa parte sa lawas, genetic disorders or family history sang kanser. Mga usual nga sintomas sang sarcoma, pagsakit o pagubag sa tiil, kamot, balikabang, likod, tiyan. Hindi magiyo nga joint, tinaling ang pagkabali sang tulan, bisan wala sang rason. Likawan ang sarcoma kag iban pa nga sa isang kanser. Mag DTX 500 kag may TC kada adlaw kay puno ini sang anti-carcinogenic properties. Ang DTX 500 agon mapunggan na pagtubo sa mga bukol sa lawas. Mataas kag masaligan ang potensi sang flavonoids kag polyphenols halin sa disugar cane extracts. Ang DTX 500 batok sa pagdevelop sang kanser. Samtang ang may TC naman isa ka alkaline nga vitamin C. Ang kampiyon nga immune system mediator nga nagapakusog sang immune system capabilities agod patyo ng mga guba ng mga selula sa lawas. Pinaagi sa apoptosis bago pa man ini mag-mutate kang mangin cancerous. Hindi na magulat yung magtubo pa ang mga bukol sa lawas. Proteksyonan ang kaugalingon. Mag-inom kita sang DTX 500 kag may TC adlaw-adlaw. Para sigurado nga healthy kita. Kag mangapi kita DTX Coffee Mix healthy coffee. Amo ni nga kape nga healthy na mangod kay gimo ini sa amargoso, chia seeds kag panit sang tubo. That's why nga healthy ka kung gainom ka sa DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix healthy coffee na satisfy ang kaugalingon mo nga nakakapi ka, nakabulig ka pa sa imo nga ika yung lawas. DTX Coffee Mix healthy coffee, nakakapi ka na, naka-detox ka pa. Kung gusto mo creamy coffee, mag pre-bio coffee. Creamy siya, healthy pa. Healthy siya kay probiotics. Plus prebiotics with moringa oleifera kon malunggay. That's why nga healthy. Kag creamy siya kay may skim milk kag may creamer. Pre-bio coffee para manikawan nato ng sakit sa tiyan. Kay kasakit ang aton tiyan, naga-LBM kita, bloated tiyan ta kung hindi matunaw ang mga ginakaon naton. Para matunaw ini, mangin aktibo ang atong siningan digestive system, mag-inom kita sang Clinica Sporbiotics adlaw-adlaw. Kaya ginapa-active niya atong siningan digestive system. Maayo ini kay ginatunaw niya sa gusto mga pagkaon ta, mga healthy na distribute niya sini sa nanaytuhay nga parte sa lawas ta. Kag ang higko ginapagwa niya kay regular kag masulhay ang atong sininga pagpagwa sa aton higko o naka Clinica Sporbiotics kita adlaw-adlaw. Mga di kalidad ini nga mga produkto ni Dr. Ramil Oy sang Klinika de Alternativo Medicine and Wellness Center, available nationwide. Sa order nyo na sa Shopee, Lazada or sa TikTok. Kag sa mga product center ni Dr. Ramil Oy, Luzon, Visayas, Mindanao. Kag available man diri sa Iloilo, sa Haro, sa Miagao, sa Kalinog, kag sa Pasig City.
mata. Why nagta-time diri sa aton sini nga pagpangalagad ang sa ngalan sa Damian and Women of Key 5 News FM Iloilo. Ang inyo ka Key 5 Jan Sapio para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, Key 5 News FM. Ang himpilan na pinagkakatiwala